love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio.
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Lunes sa inyong mga utod. Petsa 8 karon sa bulan sang Nobyembre sa ika-32 nga semana sang tuig sa aton liturhiya. Pasalamatan naton ang Dios sa sining nga adlaw para sa ululupod nga pagpamati kag pagpamalandong sa iyang pulong. Kabayng ang akon pangamuyo magpalapit sa imo atubangan o Ginoo. Dungga ang akon panawag sang tabang. Mangamuyo kita. O gamhanan kag maluluyon nga Dios, ipahilayo sa amon ang tanan gid nga mga kalautan, kag amana ang amon lawas, kag ang amon kalag. Agud mahimo namon sa hilway nga tagipusoon ang imo nahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 1 tubtob 6. Kag si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan. Hindi manikawan ang mga kabangdanan nga ang mga tao magapakasala. Pero kailuman siya nga maging kabangdanan sa pagpakasala. Maayo pa nga tabira ng iyaliog sang dako nga bato nga galingan. Kag itagbong siya sa dagat. Sang sa manging kabangdanan siya sa pagpakasala sining magagmay nga kabataan. Mag-andam kamo. Kung ang imo utod makasasala, sawaya siya. Kag kung maghinulsol siya, patawara siya. Kung makasala siya sa imo sa makapito sa isa ka adlaw, kag sa tagsa kapag pakasala niya, nagakadto siya sa imo kag nagasiling, nagahinulsul ako, patawara siya. Kag ang mga apostoles nagsiling sa Ginoo, dugangi ang amon pagtuo. Kag nagsabat ang Ginoo, kung may pagtuo kamo, kasubong kadako sang binhi sa mustasa. Makasiling kamo sa sining kahoy nga sikumuro. Gabuta ang imo mga gamot, kag itanom ang imo kaugalingon sa dagat, kag magatuman ini sa inyo. Sa aton Ebanghelyo, nagasambit nga kun nakasala ang aton isig katao, batok sa aton, sang makapito, kag magabalik man siya sa pagpangayo sang kapatawaran, sa 7 ka beses, patawaron naton siya. Ato nahibaluan nga ang number 7, perfect number, o buot silingon, complete good. Kun ang aton abyan nakasala sa aton, kagyara ang iya paghinulsol,
nga ginpakita sa nagkalain-lain nga pamaagi, iya na ginhimo ang tanan agud lamang maangkon ang kapatawaran. Sa tawo nga nagapalapit sa aton, ilabi na sa mga tawo nga nagapalapit sa aton pagpangayo sang pasaylo, ini dako gid nga challenge nga kita maghatag man sang pagpasaylo. November 9. Mga utod, ang Ginoo nagapadumdum sa aton nga ang matuod-tuod nga pagkabalaan amo ang putli nga kabuhi nga may dala nga kaluoy para sa iban. Gani, ang pagpatawad isa ka matahom nga value sa kabuhi nga sarang naton mapaabot sa iban. Hindi mahapos apang iniisa ka akto sang paghilway sang aton kaugalingon, pagkuha sang tunok sa aton tagipusoon kag sakit sa ulo. Gani aton itanay ang pagpatawad nga may pagkabalaka, paghigugma kag pagkaluoy sa iban. Sa aton mga relasyon sa pamilya, mga relasyon sa aton ulubrahan, sa aton mga komunidad, importante ang pagpatawad. Hindi gid malikawan nga tungod sa aton lain-lain nga mga preferences, mga panglantaw, nga may ara sang konflikto kon kaisa o hindi pag-intindihanay. Hindi pagsurugot nga kon kaisa nagaabot pa sa pag-ilinaway, pagsakitay sang buot. Ginasili nga buhata sa iban ang buot mo nga buhaton man sang iban sa imo. Magpasaylo kita mga utod, agud kita man mapasaylo. Naghatag na sa aton si Jesus sang sini nga halimbawa. Subo nga kita ginpasaylo, kita man magpasaylo sa iban. Kabay nga mangintakos kita sang pagpatawad nga gintan-ay sang aton Dios, kag ipaambit man ini sa aton isig katawo. Padayon kita mga utod sa pagpangamuyo para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan na. Aton ipahinungod sa ila ang aton mga sakripisyo kag mga kasakit sa sini nga adlaw. Kabay pa. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Tinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Ano ang Dios noon nga providensya? Ang Diyos nun nga probidensya, nasakupan sang pagpatigayon, sa diin ang Diyos, nagagiya sang iya mga gintuga, padulong sa ila katapusan nga pagapadulungan. Ang Diyos, amo ang gamhanan nga nakahibalo sang iya plano. Sa pagpatigayon sini, iya ginpakamaayo ang pagbulog sang iya mga tinuga. Kaya ang Diyos, nagpahanugot sa iya mga tinuga sang dignidad sa paghimo sa mga bagay, kag paghahalinan man sang iban pagid nga mga bagay. Ang katisismo kag ang pagtuo. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio,
Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Bilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayngaga Pilipinas, Mayngaga Western Visayas, Syudad sa Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa aton nga mga kabombo, no? Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 8 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa isa pinakamarga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patay sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa subong aga ang ato mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabila pila ka marga panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niyang diskusyonan. Pila naman niya ka marga panguna nga mga balita nga ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha sa sining Lunes naman yung edisyon sa ato niya nga pala tuntunan. Lunes nga adlaw, no? Kamusta kamudra sa ato niya mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo. Nega-monitor ka mo subong, no? Sa 630 kHz sa inyong siningatag sa mga radio dial or nagaupod sa aton sa Facebook. Sa Facebook Live sang DYWB Bombo Radyo Bacolod or sa ato niya nga mga kabombo nega-monitor man sa aton sa YouTube, no? May YouTube account na kita sa Bombo Radyo Bacolod. So, please like and subscribe sa aton iya nga YouTube, no? Sa aton nga mga kabombo. So, ano mga rekapanguna nga mga balita? Aton naman iya nga tutukan sa diwat subong sa Lunes naman yung edisyon sa aton iya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. It's November 8 sa aton nga mga kabombo. Wow! And it's 47 days to go na lang mga kabiyanan. Grabe, amo na kadasig ang mga inadlaw ta. 47 days to go na lang kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Kadasig lang, no? Amo na bilang ginabalaton do ginaalas lang ang aton iya nga mga inadlaw. So, may mga preparasyon na kita in mind sa sining Christmas, sa sining adlaw sang Pasko sa aton iya nga mga kabombo. So, iban, nakaschedule, basi makapauli pa man, no? Kay mga nag-amat-amat na halog ang mga restrictions, although hindi pa gid pwede nga mag-tinipon-tipon gid. Dapat hindi kita magkumpiyansa, ha? Kay in fairness, sa karon na naganubo na gid man yang kaso generally, no, sang COVID-19 diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Like sa pila ka mga panguna nga mga balita local nga aton iya nga tutukan ang syudad sa Bacolod gani
ginabalik na kita no sa alert level 2 sang gin-announce sang Department of Health Region 6 nga sa idalom na kita sang alert level 2 as of Friday, November 5, 2021. Kay man ang 2-week growth rate sang COVID cases no tinag 61%. So, nagbalik kita iya mga kabiran sa alert level 2. Ito, at least okay na, no? Kabay pa nga dire-diretso lang ini. Kay actually, ang pediatric vaccination, no? Mga vaccination sa mga kabataan ongoing. So, hopefully, no? Nabuhin-buhin na itong 16%, 16% nga lapit na lang gid para malabot naton ang ginatawag iya nga herd immunity. Kag subong man no ang Philippine Army sa aton nga mga kabombo masubo man ni no ang ining nagtaliwan nga makatapo sang Philippine Army sa aton driya sa may probinsya sa Negros Occidental. Ginatagan sila sang honor pasidungog bangod sa pag-protect sa mga pumuluyo sa sitio Tios, Barangay Quinten Remo, Banwa, sang Moises Padilla sa probinsya sa Negros Occidental. So yara na ni sila ang ila sini nga mga bangkay sa ila nga tagsa iya mga kabiran ka mga pamilya. Amo na no? Kung yara ka sa sini iya bala nga serbisyo sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ahay, kunyari kasi siniya nga serbisyo, di kagid ka sigurado, no? That is why nga ang aton gid nga condolences man para sa pamilya sining mga nagtaligwan, no? Taga Capiz, ang katapos ang Philippine Army, no, sa aton nga mga kabombo, and diri man sa aton taga Himamaylan, no, Corporal Vincent John Trero kag Cesar Ayan Eleuterio. Wow, kasubo gid, no, kasubo sa bahin iya sang pamilya sining mga nagtaliwan. And subong man sa aton iya nga mga kabombo, no, pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan. Ato niya diskusyonan subong iyang aga. So, ambal ko na gani, naganubo gid man ang kaso sa COVID-19 mangin sa national, no? 2,605 ang nagdugang nga cases sa reports ng Department of Health. Kahapon iya nga adlaw. At least hindi na gid siya nga puwerte gid siya ka damo-damo, no? And sa mga kauturan naton, pila pa ka mga panguna nga mga balita, grabe man tong death toll, no, sa pagkarumpag sang 21 ka story sang building sa may Nigeria, masobra ka 40 na, no. So ang ginatan-aw diri posible madugangan pa, no. So ang aton man nga pag pangamuyo dira, no. So sa liwat ka initanan ang aton iyang diskusyonan samtang kita nagkapangalagad sa subong iyang aga. Diri gid lamang, no, sa Lunes naman edisyon sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition kag sa pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita. So kamusta kamo sa aton nga mga kabombo sa subong naman iya nga aga na ang pila ka mga ano ini sa mga kabombo naton ang sitwasyon naton subong tiba doon naton ha kay man sa subong naman iya nga adlaw. Balikan naton merkado. Kamusta naman ang presyohan na isang mga isda subong, no? Wow, ang tapos na tigkalalag. So tanawon ta naman para may giya kita ha sa ato nga mga kauturan. Siyempre magmerkado kita Libertad Public Market sa every morning gid buhi gid no ang Libertad Public Market. Pero sa mga kauturan naton kag sa ato nga mga kabombo, nakahulog na kamo entries nyo para sa aton nga promo diri sa Bombo Radyo ang 1-2 Panalo promo 2021. Kay man, di ba, nagsugod kita sang Lunes, no, sa paglawag sa mga winners, no, sang Lunes nga adlaw, and then sa una nga semana
subong ikaduha naman nga simana sa paglawag naton sa mga winners para sa aton iya nga promo kag ikatatlo nga simana sa pagbato naton sang mga entries. Okay? Kaya manti sa aton nga mga kabombo kag mga ka-Star Nation, ang Bombo Radio Philippines wala nagbuya sa tunga sining pandemya, no? Kag maisog nga ginlunsyar ang tatlo ka nationwide nga promos para sa tuig 2021. Kaya man sa first quarter, aton ginlunsyar ang Buena Mano Salvo Year 16 nga nagpanghatag sang 8.5 million pesos in total prizes kalakip na diri ang ika-73 nga Bombo Millionaire. No? So, gani, pinagi sa sining 1-2 Panalo Promo Part 20, muning ginambal naton, madayon gid ang Paskwa. Kag ang madason ika-74 nga Bombo Milyonaryo nga aton may baruan sa mismo adlaw sang Paskwa sa December 25. So again, sa aton nga mga kauturan, nagsugod kita sang Lunes, November 1, ang adlaw-adlaw nga cash siyahan. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa kag bangod nga promo ini sang Bombo Radio Philippines ang premyo among nagahulat sa tanan nga mga maswerte nga nagmagadaog. Okay? 6 million pesos in total prizes nationwide. So may isa kita ka-winner sang 1 milyon ka pesos nga cash para iya mga kabinan sa grand prize. And then, 4 ka mga winners sang tag 50 mil pesos per regional winner para naman iya sa grand draw. Luzon, National Capital Region, Visayas, and Mindanao. Ang aton nga guaranteed prizes sa 24 ka mga area. Sige. Ang aton nga first prize is 15,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos. Kag ang third prize, 5,000 pesos. So, sa kada estasyon sa Bombo Radio kag Star FM, 3 ka mga daily winners. 15 ka winners kada simana nga may 1,150 pesos in total prizes each. Meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift bag. Lunes inaha, tubto Biyernes. So, ang promo magadugay sa sulod sang 7 ka simana. Araw-araw may cash siyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio Philippines. So, sa liwat, sa mga wala pa makapasakop, no? So, ari-ay, hindi na magduha-duha pa. Agud magpasakop, magbakal sang required ng mga proof of purchase sa ato niya nga promo sponsors sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sining nga lugar. Iti nagsugod na ang ato niya nga promo again sang November 1. So sa inyo dira nga puti nga sobre isulat ang mga masunod nga impormasyon. Name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number. So week number 3 na kita ha sa pagbaton sa inyo nga mga entries, pero malawag kita naman sugod karon sa mga kabombo naton sa week number 2 naton yung mga winners. Okay? Title sa promo kag ang pangalan sa Bombo Radio Star FM station sa inyong nga lugar. So siraduhan sa mayong mga envelopes agod hindi madula o kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. So adlaw-adlaw may chance kamo nga magadaog sang dalagko nga mga papremyo. Lunes, tubto Biyernes. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sang Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sining lugar. Bantayan kag pamatian sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo iya nga mga puruyan. So, sa aton nga daily winner sa liwat, humalin Lunes tubto Biyernes, dapat nakatutok sa pagpamati sa inyo mga Bombo Radio sa Bombo Radio kag Star FM bangod nga mahimo nga mabunutan ang inyo sa nga entry no sa tatlo ka mga daily winners para sa instant cash kag gift pack no worth 1,150 pesos. Again, 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sa gift bag. So, 3 ang mga magadaog adlaw-adlaw, umalin Lunes tubto Biyernes.
15 ka mga winners kada simana sa sulod naman iya mga kabiran sang 7 ka simana. Ang premyo among nagahulat sa mga daily winners, kada winner hatagan sang 6 ka oras no nga palugit sa pag-claim sa cash ka gift pack prizes. Pagkatapos, take note of this pagkatapos nga ma-announce ang pangalan 6 hours. Okay? So kung hindi ka makaabot ang winner sa natalana nga oras, liwat nga magabunot sa panibago nga winner, tubtob nga ma-claim gid ang tanan nga mga natigana nga mga premyo. So, maghulog na sa inyo nga mga entries agud may tsansa nga mangin isa sa 3 ka mga mapalaron nga magadaog adlaw-adlaw. Magasugod na ang nagsugod kita sa paglawag sa November 1 and dire-diretso na ni subong adlaw. Bantayan naman ang mga panibago nga set sa aton nga mga winners. So, padayon lang sang pagpamakal kag paggamit sa mga proof of purchase naggikan sa mga masunod nga mga promo sponsors agud wala untat man ninyo nga pagpasakop kada semana. So, tuman lang gid ni kapos no sa mga kauturan naton subong no. Nakapanindahan na kamo, iba nakapanindahan na, nakapamerkado na. So, nakabakal na, no? Hindi gini madula sa kunsina ni Mrs. Or sa mga kabombo naton sa tagsa ka mga panimalay, Silver Swan, sukang puti. Sarap asim! Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Sa proof of purchase, isa ka empty stand-up pouch o kung label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams o kung 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry. Yara man, syempre, ang mapag-on nga sa panimalayta, hindi kini madula kay nga pag-on gidya mo no, basta orokan, maayos ang buhay mo. So sa proof of purchase, pwede mo pa magamit isa ka sticker kung coupon nga may napakapagkit sang tanan nga bombo, radyo, promo titles, isa na ka-entry. Yara man sa mga kauturan natin, syempre everyday kinanglan dapat fresh, dapat dibla hygiene ta, maintain ta gid, tinlo gid daya, no? Humot. So, ano pang ginapangita mo, yara ka sa Rexona. O use Rexona every after bath para hataw sa galaw. So sa proof of purchase, isa ka empty sachet sang Rexona Day Lotion sa bisan ano lang ang variant o kung isa ka empty regular sang Rexona o kung junior roll-on sa bisan ano lang nga variant. So, kabahin lang ni ini mga ginpanglawag naton sa aton nga mga kabombo nga mga proofs of purchase nga pwede ninyo ipasakop. Okay? So, again, para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa badason nga bombo milyonaryo sa mismo adlaw sang Paskwa, December 25, 2021. 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw balde-baldeng papremyo na, may kasiyahan pa. Good luck sa aton nga mga loyal nga mga entry centers kag mga participant sa sini naton iya nga promo diri iya sa Bombo Radyo. Okay? Sige, good luck. And sa mga kabombo naton nagapareser sa aton aga pa, temprano pa, no? Aga pa ni nagamalata, aga pa nagabulugtaw, kahit may mga obligasyon kita aga pa, no? Temprano pa. So, nagamonitor na kamo sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod, no? Sa Bombo Radyo Philippines. Mayugid nga pagpamati. So, this time, sa subong naman iyang aga, tsikero naton, no? Kamustahon naton ang aton iyang palibot sa syudad sang Bacolod, no? Kay manti subong November 8, ang ko na gani kay na, kadasig lang sa mga inadlaw ta because it's pila kadlaw na bilin. 47 days to go na lang kag pagkaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Amo na kadasig, no? Duginalas lang, dugay-dugay. Inita lang ni may balawano matapos nagali ang November. Dugay-dugay, wow! December na! Pero syempre, ang ginapangamuyuan tagid una, no, Bombo Kim, nga malabot nato ng herd immunity. So meaning, paano naton malabot ang herd immunity kung sige-sige na ni ang aton nga vaccination? In fairness, no, maski ang mga remote places ginakadtuan gani sa mga vaccinators mo, no? Maski ang mga remote places ginakadtuan gani sa mga vaccinators.
So, kay naga-house to house ang vaccination. Kung makita nyo, manotice nyo, sa inyong nga lugar or sa inyong nga area, ginakadtuan ta mismo. Kay manti, lapit na lang gid. Last week to, sang nag-update kita sa Emergency Operation Center, ang nakapavaccine no, sa mga kabombo naton, meaning, para malabot naton ang 424,000 nga herd immunity, ang nabakunahan na 16% na lang ang wala pa na vaccine. Meaning, magambal kita sa 16%, ang 84% nabakunahan na. Antis malabot ang herd immunity. So sa 84% last week to, so sige-sige, as mga kabataan ginabakunahan, subong 12 to 17 years old. So, I'm sure nabuhin na naman na, no? Sulusubra na lang 10%, hopefully, di antis ni magtapos ang November, December, maka-herd immunity, gidaya. Ina, kung sa kooperasyon naton tanan, depende kita, no? Basta mag-cooperate kita sa aton iya nga mga kauturan. Wala man na imposible, agud malabot. Takay man, amo nang ginasigilunan, takay nga, para mabalik naman kita somehow sa normal. Hindi man gid siya like, sang una, abi, nga prior sa pandemic nga we enjoyed everything, di ba la? Maka-travel ka, makahangaw-hangaw ka, makalagaw ka, mga kabataan mo, madala mo sa mga naglain-lain nga mga lugar, no? Kung weekend, na-miss nyo na. Kaya in fairness, so, ang COVID, 2 years na ni. Sa China, 2 years na, kay manti November to nagsugot. Pero diriya sa aton sa Pilipinas, March, no? So, more or less, February, March gid, no? Nagsugod ang mga lockdown. Grabe, no? Amo na, maduha ka tuig na nini kina-experiensyahan, mga kabataan, tasubong, yaras tagsa ka mga panimalay, kahit syempre, hindi pa pwede maka face-to-face classes. So, kadamo kita sa mga na-miss, bala, kadamo kita sa mga tani, no? Subong niya, okay na. And then, ang aton nga Christmas or mga pagtililipon, no? Mga gatherings, so wala na natabo. So, but kung mag-cooperate kita, no? Nga at least, somehow, makapabakuna kita. Mo manigin mga utod sa ruwasang pungso, di ba? Almost na to sa ila na bakunahan naman, kaya gusto naman na nila makapauli tani, makabakasyon diri kung tadi diriya sa aton sa Pilipinas. But then, unfortunately, because of the situation, bauti kaalang-alang gid, no? So amo nang ginapangamuyuan naton nga tani, no, maka-herd immunity kita. Kay kun maka-herd immunity kita diri sa Bacolod, kag sa ibang mga bahin sa Pilipinas, kundi do ka okay gid, no? Maka-hello December gid kita nga, wow, maka ano man kita, somehow maka-gathering man kita, kung protektado or protected kita tanan. Sige, so kamusta naton? Kamusta ang sitwasyon naton diriya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod? Sikero naton sa una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Liani Ziel Minardo. Bombo Ziel, maayong aga! Bomboan, good morning, no? Maayong aga man sa aton nga tigpalamati Bomboan. So live kita diri subong sa Libertada Public Market. So kung ikumparar naton Bomboan sa nga November 1, no? Pag sa subong nga adlaw medyo hindi amo ni kadamo ang tao, no? Sa nga November 1 nya Bomboan, ako na sang napit na lang tiga kalalag, damo-damo ginadi ang nagapamakal. So sa subong nga makita naton Bomboan nga medyo malaka pa ang mga tawo nga nagapaninda diri sa subong nga aga Bomboan. So ari kita diri dapit sa may isdaan na Bomboan, ari diri sa isda ba? Yes, amo gani Bomboan. So ang ano ni siya gani Ma'am Kasi. Si Ma'am Lita kaupod nato na Bomboan. Dubla. Kamusta sa mga Ma'am Pressure sa isda pagkatapos sa ating kalalag, Ma'am? Mahal gid ya. Nagmahal gid. Nagmahal. So ilang kilo sila sang pangros, Ma'am? 240. 240? Grabe Bomboan ang mahal ba? Yes, amo gid gani Bomboan, no? Ang iban sini Bomboan nga nagmahal Bombo Ziel. Nga nagmahal, Ma'am. Tungod sa kadutay bala sang kuha. Oh. Yes, amo gid. November jutay pangwaon. Kung November, Ma'am, jutay kaya pangwaon. Jutay pangwaon kay ulan-ulan. Oh. Ari mga na klase nga, Ma'am? Dubla. Dubla sila niyang kilo, Ma'am. Ano na, 100. 200. Ang una, Ma'am, sa nila ini siya ang kilo. Kaya pa sa nagbibigay niya si Manabe. Ang na. Kapila ang yung kilo? 120. 120.
Ha? Yes, grabe. Yes, sa bambuan. Pilangin mahal, 80 gid? Yes, amoy ni siya bambuan. Ang dubla-dubla, ginasabawan ba niya isda? Ginasabawan, kag ginaprito, kaksil. Ano na kulaya nga ikog, mama, nga isda. Marot, ilang kilo, ma'am? 200 man na ila kilo, parehas lang na ila kilo. Pero sa nagliligat, sila giniya ang kilo. Na sa 260. So, medyo naglubo sa'yo, subong. Yes, sa marot na bumbuan, 200 na lang subong sa nagliligat. Nga, damo marot subong. Damo marot yan, subong nga pangwao. Dutay? Okay. Pero nagmarato sa'yo? 160 na ila. 160 sang una. 160 sang una bumbuan, subong 200. So, grabe ko rin sa Ang bangros, pilagid ang ginmahal sang bangros? 240 subong, last time pila? Last time ang bangros, ma'am, pila? Last time na 180 bala? Grabe, no? 180 lang ganito. Ang ilang baligyanay sining. No? Kaya permi masaga bakas ng bagros sining. Oo. Nga isda. Subong nagala to 40 naging sa grabe kita ang pagmahal sining. Sa parte sang isda bambuan kiti kaiwat ini sang panghaon. Sumpay baligya man di si mama bambuan nga green shell kag mga tagpila sa atahong. Tagpila ni mamang kilo sa tahong. Tahong? Ano na yan? Ang atado sinatag 20, 350. Ang may shell kayo, ma'am? Ang ariya, nang tag 50 ng putos. Ariya ang og 100 ang kilo. 100 ang kilo. So grabe man ang bambuan. Sang una pa na bambuan, nakaabot ako sa mga green shell. Di ba 20 lang na sang una? Yes, yes. Na bambuan ang ginasukban. Ma'am Nita, thank you so much, Ged. Yes, ang bambuan. Grabe, no? Nagmahal gid dyan, no? Ang presyo. So meaning, Bombosil, ang ginmahal nila subong sang presyo sang isda, nag-range siya from 40, 60 to 80 pesos. Imagine bala? Yes, ang gani bambuan, no? Grabe ang ilang pagmahalo ko na pagsaka sinisang presyo. No, kisa ang mga kauturan naton hindi na makabakal gini kilo-kilo kundi kisa ang malabutan na lang sang kwarta mo let's say abi may 100 pesos ka tiyan bala sino apay goi lang da. Bugid gani bambuan, no? Dogi na imagine ko ni ang ginapanumdum ko dahil bambuan ang sa mga site sinigala sa mga driver nga ang ila income bambuan kung kasisa tag 300 lang ini ang ilang limpyo. Mayo lang kung maka 300 ka kung nabi, let's say makalimpyo ka kung ikaw driver, let's say 200 pesos, no? May 200 pesos ka, bakal mo bugas, 1 kilo, ang bilin, bakal mo isda or sus, pwerte, no? So, mamangkot kita dari bambuan kung nagamahal man ini ang utan. Sir, maayong aga. Sir, kamusta ang presyo sa bangsang utan? Rato lang. Wala man nagmahal sir after tikalalag. Why? Mamagapon. Ate, mautan na lang ta. Ay, bambuan naman mga nakihad na sila daan yung mga assorted ni bala para pang lasuwak bambuan. So, grabe ka nami. Sinisang ila ka preska kaya bambuan kung dari ka mangumpra sa may Libertad. Ang kilo sa talong tagpila? 35. 35. Isang sa kalabasa ya? Ang kalabasa mo man 35. Ay, para saan ang alubate tagpila ni kinukot, 40. Aparato bambuan kung maglabot na ini sa mga talipapa, naga-3-5 na lang ni ang bugkos sinisang ang balatong bambuan. Sa 40 ini amoy ni ang bugkos sa bambuan ang kadakuon sa ilang bugkos. 40 pesos. 40 yes, pesos. 40 pesos. Grabe, no? Pero sa una nga mga tsimpo, may 20 pesos ka sa pagkadamo ng balatong. Yes, sa magid bambuan sa amo niya sa umaga ni. Pulo. Pulo or Adobo pala sang balatong nga may ginamos sa bambuan. Correct, or makatanom ka gidya, no? Ayawan ka na sang luto. Yes, sa magid bambuan. So ang baligya din ni Manong, may mga ubad sini. May amarguso gani siya ho. Ang kinihad mo ni na sila niya nang bilin na. Record saka ang gamay niya nang 20. Yes, sa bambuan. So ang 35 damo na siya bambuan. Kung tanawon mo, no, magbakal ka sang isa ka bilog,
ang equivalent sini daw 20 pesos lang ni bambuan. Pero kung ang 35 ni daw duwa na kabilog. Ang marguso sini sa kadamuan sini sa nga piniha do bambuan. Kumpleto siya, may tambo man siya, no? 70. Yes, ang kilo bambuan sang marguso sa 70 pesos. Marguso na. Marguso na correct. sa unahan, hindi tambo na. Ari siya bambuan ang lapukos sa plastic at 35 pesos. Ang gamay niya bambuan tag 20 pesos. Ari ang tambo. Ano ninyo nga baligyan ay sa isang tambo putos man? Kinilo. Kapilang kilo, sir? Ang tambo, 60. Bambuan na lang ang pangalan to, sir? Anthony. Sir Anthony. Dugay na si Sir, mangkutabi si Sir Bombozil kung dugay na siya gabaligya sa Libertad, kamusta man ang iyang sitwasyon? Sir, dugay ka na diri nga nagabaligya sang utan, sir? Dugay na. So far, sir, okay lang man sila mga pagkakas. Okay lang man. May pamilya na ikaw, sir? Yara na. Dako gini ang bulig ako na makabuhi gid man ni sir ang imong pagbaligya diri sa utan. Okay. Pero naman na buhay mo. Pila ka years na siya sa Libertad? Pila na ka years, sir? Mga 12 na. 12 years ang dugay naman na bambuan. Kamusta man sa 12 years siya? Paano siya naapektuhan sa pandemic, Bombozil? Sa imong dose sir nga katuig nga pag baligya diri sir, no? Kamusta man paano ikaw naapektuhan sang pandemya, sir? Okay lang. Ang pandemya, sir, kamusta mo diri ang nagabakal? Basta mo nagabakal sa pangyawa na nagwala. Pero pero okay man lang yapon na. Sa kadlaw, sir, makapilang imo impact? Maka 2,000 lang kami, lipay na kami. Wow, ay manabumbuan sang 2,000 sa isa kadlaw, no? Okay man gali bumbuan diri ang ilang nga baligyan kay diri ka. Mga kauturan naton, Bombozil, kung may opportunity lang yang nga makapalibertad, malibertad gid siya. Kay tungod sa kabaratuhon bala, kabarato sang presyo kung aga ka, preska nga mga utanon ang imong makitaan, mga kauturan taho nagakahidlaw. Basta mag-video kadra gani sa mga utanon, sus nagalaway na mga kauturan ta, mga especially mga abroad, hambal ni Sir Ferdinand Galida, hambal na bombuan, good morning, puwerte. Makahilidlaw, no? Kanamit ba, makahilidlaw ang banwa ko. Miss gina na yun, di lang libertad mo, kasi mga utanon, da ginalatag lang yan mo. Ang bagani bombuan, so ang bagani ni Sir Anthony, basta ara ka lang sa Ginoo. No, gaan kagin na i-provide na kagin na bambuan basta ga pangabudlay man ikaw, no? Hindi man ibot silingon nga kung ang Ginoo hangtod tanan sini ang ma-provide mo kung wala ka nagagiho. Pisan ka dapat giho ka kay you have to do your best and God will do the rest. Para sa iya ho. Tika syempre sila ya pulaw bugtaw na sila ya sa libertad mo. Do ka nami no kay ginapangihad niya nga daan kun ikaw ya manugbakal. Kaya pareho naman hindahan kaaga pa. Kung ikaw yung manugbakal, kung dira ka na lang sa mga kinihad, no? Kaya pag-abot mo sa balay mo, kundi panghugasan mo na lang kag panglunod. Ang magani bambuan, kasi kabag-o pa man ang ginapangihad. Oo, ginapanita niya, bag-o gid siya gali iya. Yes, ang bambuan, kasi ang nagabalakal diya, mga nagakarinderya. So, para hindi na lang gid guro hassle sa nagabaligya, ginapanita na lang gid nila, nigazamo na lang sila kihad. Kasi kung kisado, hindi mo man yung maarapalan ang nagabalakal di bambuan. So, ginaamat-amat na lang gikihad, kaya ginapamotos ng daan. Kasagad kay Sir magkihad ho, maghiwa ho, dumalaway man tas ang kalabasa ya. Yan, sa bambuan, kalabos ang kalabasa. Oo. Kasi gailan di ang giho, di ang bambuan sang mga nagabaligya diri sang utan. Oo. Preskagad kay kanami tulukon sinisang ilang ginabaligya bambuan sa aparte sa isang panakot nagmahal man di sir. Ari si Ma'am di bambuan sa pamakotan sa diri kung kamusta diri ang sa panakot. Ma'am, good morning. Ano pangalan ta gani, Ma'am? Lolita. Lolita. Yes, so Ma'am, kamusta diri Ma'am ang presyo sang panakot, Ma'am? Mangyapon. Mangyapon ta pila ang kilo sa bang sambumpay? 120. 120. Sa nagiligad, Ma'am, tagkilala ni gani ang antisikilala? May 100, may 80. So amo na nagligad bambuan. Mahal-mahal sa subong. Naga 20 to tubtoba 40 sini ang gitaas sang sa panakot ta bambuan. Ang kamatis si Ma'am tagpila?
Nagnubo, subong kamatis. Sa pilang kilo, ma'am? 50 na lang ang baligya. Nga man nagnubo. Ang sa ma'am, ang sa Bambuan, ang sa kamatis yan, naga 50 na lang. So, damo, subong ang production Kamatis. ng kamatis. Oo, Iloilo. Sa Iloilo, panalin. Iloilo, may ara nga tabaw. Yes. So, ang mga Bambuan, ang iban, pag idiri nga ginabaligya ni ma'am, ang mangkinihad nga daan nga repolyo, sini, pag Tagpila ang kwan, carrot. ang mga repolyo, carrots, na kag-cabbage, tagpila man na subong. Tagpila nga kilo sang repolyo, subong. Subong, sinong, anong kapital na 50. Tapos pila baligyan na inyo, ma'am? 60. 60. Ang sa carrot siya, ma'am? Mga karot, subong 120. 20. Ang sa sayote, na medyo barato niya, goro ma'am, no? Tagpila ang kilo? Ulo. Ang dilo? Ulo ang dilo. Oo, Bambuan, ang sa carrots, ay ang sa sayote niya, so, amo na ni Gyapon ang presyohanay, no? Nagapulo lang yun niya kapiso sa Gyapon. Pero kung nga rin, sa mga merkado ko na talipapa, gida Bambuan, naga 15-20 naman ni ilang baligya. Tagpila man yung kwan ho, anong paita na? Oh, ang sa paita niya, ma'am, tagpila ni ma'am? Tag 100 kapital yan. 120 among baligya. 120, Bambuan, kaya ang sana na Bambuan sa mga panakot ni medyo gataas Mahal-mahal siya. Yes, kaya nakakadunot pa ng iban. Correct, Hindi pa diretso nila. na ni until December. Ang batuan niya, tagpila subong. Ang batuan, ma'am, tagpila ang kilo? Barato, subong batuan, tag 40. Kilo na lang. Sa nagiligad sila ang presyo sila. 100. Oh, nagnubo. Yes, ang maganda Bambuan. So, 60 gid ini ang ginubo sa batuan. No, ka mga bag-o pa diya, in fairness, Bambuan ang mga panakot diri nila, mga bag-o pa gid. No, makita tagi ni ang mga kamatis Bambuan ka bag-o pa no, wala pang iban daw hilaw pa gani o ko nagga-green pa ini Bambuan. So kalayo pa ni gali isang ginhalinan alin pa sa Iloilo, mayara pa Davao nga mga kamatis sini Bambuan. Gani man. So, generally, no, ang utan niya, steady pulso, no? Duwag siya nagsaka. Iban nga mga panakot, nagtalaas, iban niya okay man, ubo man. Pero ang isda ya, mahal gid ya. Ang mugida Bambuan. So, ang panakot na nagtaas, pati isda, nagamahal. Pag kamatis lang nga nagnubo ni Bambuan. Oo. Okay. Kita gani magabakal kami ni ang isa ka bilog naga-5 ka piso Gani Bambuan. man, Kamay-hamay pa. Kaluyan sa buong nagdulo barato. So ma'am, kamusta man ang baligyaan ay madiri sa mga panakot? Kung kesa bakal man, kung kesa ina man. Pero mabuhi-buhi. Sa isa kadla ma'am, mga pilangi, mga bintas ni. Kung sa aga, mga 1,000. Ano lang. Ay, mga adlaw, with ma'am, bilog din nga adlaw. Asta ka di nga baligya, may? Ano oras? Kadi asta? Sapon. Sapon. So, mga pilagi din mama income sini, ma'am? 3,000. Wow. Mataway lang Bambuan. So, kung magpungko ka lang ni hindi ka gin makakita 3,000 Bambuan. So, grabe man di ang ilang panimakas nga magabaligya diri Bambuan para maka-income gin na pang yes, ma'am, may pulo ka piso. So, may ang binta niyo na bilhin sa Bambuan. So, di Bambuan subong, ang planada diri, no? Ay kumparar naton sa nagiligad. Bala nga pagbisita din naton, antes magtigkalalag sini, madamo, gisa Bambuan ang nagapadulong diri. Yung mga nagapangumpra, nagapalamakan. So, subong nga Bambuan. Subong niya, nagkanay-kanay. Kalaka, gida katama, diri ang pumuluyo, nagakaladto Bambuan. Ang nagapanindahan lang ni subong niya, Bombo Zil, inabalang, syempre, kinanglan magluto temprano pa, or kalabanan, ang may mga karinderya gid. Okay na Bambuan, so nakita ko naman ganin si Manong, ang tatabok sa dang Gani. nagaluto. Everyday gid na siya, no? Dira man siya pumakal da sa gwa. Diri na siya nagapamakal man, sa karon. Pagbalik ko na Bambuan, mga alas 6 may luto na siya dayon nga utan. Gani. So, aga pa na sa manong niya. Oh. Ma'am Lolita, thank you so much, Ged. So, amo ta Bambuan, ang iban diri, mga kapriskas man sa gihapon nga utan. So, amo man gihapon, nagatulog pa dahil man di Bambuan, ang nagabaligya sa utan, diri sa
Libertad Public Market kaya nakahilira man na din sila bumbuan. Sa diri nga parte puro utanan. Dito sa Mayakiyak ang sa puro naman isdaan sila bumbuan. So kanami lang isang ilang nga pwesto kag katawhay lang man na bumbuan. Gani man, no? So, at least buhi-buhi lang gyapon, ha? Pisan lang kay ti mo gid na, no? Although affected subong sang pandemya or sang pandemic, pero tikon pisan kaya at least may kita kagid sa isa ka adlaw. Gani bumbuan so dako lang manigali ang ila income diri. So nga magabaligya diri sila sa utan o kon sa mga isda sa Libertad Public Market na bumbuan. Correct. Anyway, subong at least tiyempo ta okay, no? Bombozil, namin ko wala ga ulan. Yes, correct din bumbuan kaluyan wala man nagaulan no bituon nagaidakidla man yapon bumbuan sa kalangitan no. So nagamit sa nagsanag naman gani no nagasanaaw naman ang ang kalangitan ng bumbuan kaga tawhay lang gid ang adalanon sini sa sudad sang Bacolod bumbuan. Basta mag-live ka dira gani sa Libertad Public Market gid ang mga viewers ta nagatimbuok gid na aga pa curious na sila ano naman subong ang Libertad, especially mga utod ta abroad no or sa Manila or sa din man nga bahin ginahidlaw gid na iya sa Libertad Public Market Bombozil. Amugid gani bumbuan iti kalabanan sina sa ila bumbuan ang naga-comment dira bala no mga tag sila na daan katuig sini nga wala ka nakapuli tungod sa ang pandemya sini bumbuan. Kabalo ka lain gid kun hometown mo din ka man nga bahin sang kalibutan no sang Pilipinas pero kun sa hometown mo no kung sa banwa mo or sa lugar mo ara gid na iya may space gid na iya sa heart mo, that's why nga tinanamian kaya magtan-aw no ano naman subong kamusta naman ang Libertad at Libertad gyapon may low improvement kay tiyang market naton no pero sa gyapon siguro ang sang una nyo nga mga suki many years ago tiya mo man gyapon Bombozil. Bugid na bumbuan no insakto gina kaga dapit na lang kita bumbuan no salig lang kita kagang cooperation kita ni sa mga pumuluyo sa Bugos Pilipinas sa bumbuan hindi lang diri sa sudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental so 16% na lang kita bumbuan kaga malabuot na sanin naton ang herd immunity bumbuan na excite naman ko nga magbalik ini sa normal no pero ang ginatawag na subong bumbuan new normal na lang gini no kay dito ka ba siguro ang face mask sa daw forever na bumbuan. Oo, correct. Maski pa nga malabotan ng herd immunity, ito yung face mask ta for sure ara lang na igyapon kay do maanad na ta sanay na ta hindi na tayo kasaho nga do matiyag mo kun wala ka face mask do something's missing gid bla do ka lain gid no. Amo gid gani bumbuan. So naanad na lang gid ang kada isa sa ton no pagkalakat sini ara na nakatatak sa aton nga paminsaron nga dapat may face mask kita nga dala bumbuan. Correct. So diri may nga nagabaligya mga din sa mga isda bumbuan sa may prutasan diri dapit. Ang sa parte naman sa mga prutas sa bumbuan ang lakatan ini nga halin sa Davao nga saging taga 55 ini ang kilo bumbuan. No may ara man taga 65 may 50 man na bumbuan no depende ini sa ilang kadagpuon man na bumbuan kaga sa kilo. Pero pareho man sila gyapon tanan bumbuan nga halin sa Davao. Ini mga saging nga lakatan daw kadagpo gini gani isang mga yara o kung nakihad na bumbuan nga halin sa bulig sini isang saging. Okay, sige. Anyway, sige salamat gid. Bombozil, salamat. Yes, sa bumbuan, live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bomboliani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Salamat kay Bomboliani Zil Minardo sa unang hugnat sa balita subong yang aga no sa patrol gindulong sa aton Libertad Public Market. So sa mga kauturan ta no, to still Libertad Public Market. Amal ko na gani kung yari ka mo sa Bacolod many years ago, tayo mo managyapon, mga kauturan ta, tag 40 anyos, grabe no, tag 30 anyos, dira sa Libertad. So medyo all affected subong because of the pandemic, pero tiara man sila sa gihapon. Sang una, ang mga utan, ginapangayo lang sa tupad balay, subong iba na gid ang panahon. Amugid Sir Justin, no? Sang una tuod, pareho na, may balunggay ka da? O panaka lang da?
Or may kapayas ka da, o sige, kwa lang. No? Kahit yung kapayas ko to naton, way pa, gugagmay pa, mga amos na bla. Especially sa mga kaumahan. Di ba, pa nagyapon, so medyo sa uma-uma, no? Pero subong, like diri kita sa syudad, tanan, bakal balunggay, no? Supposedly, matanong mo man na sa ugsaran mo, no? Okra, ano pagid. So, lain na gid siya. So that is why sila nga pandemic ganit, kalabanan, iba nag-home gardening, o ma-apresyar mo nga may alugbati kadra, may patula kada, o may amarguso kadra. No, nga makatanom ka, mas practical, mas maayo, no? And then at least kung imo tanom, kabalo ka pa nga, wow, kwa na siya, no? Safe na siya, why na siya sa mga anuman nga mga bulong kunano nga mga ginpang spray. Amugid na, mas mahibaluan mo gid basta imo tanom. Amo nang bintaha sinadera, no? So, tiyan mo rin gani sa mga kauturan naton, that's why nga ang Libertad Public Market ya, every day, may mga nagapanindahan, gid, although hambal gani ni Bombo Zil, subong niya, medyo laka-laka, kahit itungod tapos naman dito ng tigkalalag. So, ang mga nagapanindahan ni subong, mga utod naton, like sa may mga karinderya, no? Or nagaluto aga pa. But iba naton yung mga kauturan natin. Relax lang gid yan, isa tag sa iya ka mga panimalay. Masako naman ni paglapit na ang Christmas bala, no? Sa mga kabombo naton, sa mga kauturan naton, Christmas, New Year, ara imo naman ang mga nagapamerkado nga madamo naman na nagapangumpra. Susubong ang mga isda, mahal gid yung isda, no? 40 to 80 pesos ang ginsaka, grabe, no? Ang utanon ati amugya po ng presyo, pero sa mga panakot mahal-mahal siya. Kamatis lang gintong nagnubo, no, sa presyohanay subong sa aton nga merkado. At least may idea ka mo, no, sa mga kauturan ta. So mo rin nga balibong busil na nano na lang ni nga ang mga drivers na nito ginapanumdum mo tuod, no? Sa kamahal subong sang gatong bawbuas. Ano naman ginantisipar ta naman kung masaka naman yung puwas ang presyo sang gatong ika-11th week na ni, no? Although mga drivers na subong 50-70% capacity na sa jeep, okay na. Somehow, no, pero hindi lang pagpuno-punoon gid ang jeep, kahit 70%, basi madakpan man kita kay hindi pwede. Pero gina-imagine mo, subong nga pandemya, apektado gid ang ila kita. So let's say mga drivers ta kalabanan may interview ta, mayo na lang ko baka 300, pero kung 200 pesos sa imo maginansya, sa risto ka pa, bakal mo bugas, bakal mo utan, sus pila na lang. Learn to adjust, no? Apektado gid kita tanan because sa siniya nga pandemya. Maayong aga bomboan, 15 years na kami galuto. Kamahal na gid, do wala price control. Gani Sir Noel, no? Villarosa. 15 years na kamo nga nagaluto. So mabatyagan yung gid ang kamahal. So syempre, kung nagaluto ka, di ba perte ka mahal? Di syempre somehow kung may mga suki ka na, do budlayan na kamo sir yung mag-ulo adjust pa sang price, kaya basi magbahal, pero maintindihan na sang kwan, no? Sang mga bumalakal, kaya nagbahal na gid subong mo. Ang mga panakot, paano mo na lang paigo-igoon nga makaguluginan siya. Kaman kati, imaginable Bombo Kim, magluto ka bala. Try to imagine, magluto ka, manindahan ka aga pa, kaya hindi mo man siya pwede, like, iban gabi, pero kalabanan, kaagahon gid siya. Kaya para preska mo, para namin lutoon, kaagahon pa, bugtawan mo, pulaw bugtaw, and then, mahal sang presyo, ano niyo gani pagtawag man, painit ka pa, kaya grabe ang init sang kalayo, no? Tapos kung gagamit ka pag gasol, pertik mahal. Kung gagamit ka, uling, sus, duway ka pang isingadtuan. So, mabatyagan mo gidya nga, do sa kamahal gidya sang sitwasyon naton. Amo na bilang ginatawag naton, mabalik naman na sa aton gobyerno. Paano niman? I mean, dapat kung mas maayo, no, nga matutukan isang gobyerno, amo ni gani, we have to be kinahanglan manumdum kita sa mga, like, mailiher naman ta bago nga presidente, mailiher naman ta aton mga lawmakers, down to local, manumdum kita, sino magina nagkakangay nga dapat butang naton sa pwesto man? No? Pareho ni sa presyo sang gatong ya. Although, di ba, why kita may mahimo? Because dikta sang world market. Tinga mo ni how, pero may kita may mahimo. Dato gani sa United Kingdom, last time to, nagkakakulang ning gatong nila. Pero at least, why gasaka presyo, kay arang gobyerno nila mo. Nagapatunga na dayon niya. So, ato niya, why kita? Because of the oil deregulation. No, kinanglan namin dahan nato ng kasuguan. Titanig, gingihutan na sa una pa.
No? Tapos mabalang kita nga, do ka helpless sa aton, do ay kita may mahimo, kung anong dikta sa world market, at is why gani nga may gobyerno ta. No? Para nga, debla, if not, gidya nga makontrolar mo, at least makapiyan-piyan, nabla nga makapahagan-hagan man, kay sinong gaka-apektuhan, kita yes dalom. No? Wai man na nila, yakon manggaranon kay mo iyate. Ulo apektado ka man, kaya bin-binan budget, pero bakal ka. Di how about nga aring mga tao yes dalom ho? Isang kahig, isang tuka. No? So, ti kaluluoy. Amo na, kita gidjayas dalom among apektado no, sa subong iya nga sitwasyon. Anyway, Bombo Kim, mapause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa nga mga tupiko aton iya nga diskusyonan. Dahil lang kita, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa ato niya nga mga kauturan kag. Sa ato niya mga kabombo, padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilla. Sige, no, sa mga tagpalamatiin naton, grabe maning natabo, no. Dito iya bala sa may Nigeria, Bombo Kim, no, sa mga kauturan naton. Ginapatiga padayon pa ni subong ang search kag rescue operation sa pagkarumpag imagine bala 21-story nga building sa Lagos, Nigeria. Ti according diri kay Lagos Governor Babahidi Sanwo-Ulo sa karon yara na sa 42 ang numero sa mga nagkaramatay samtang 15 nakaluwas, no. Ang high-rise building makit-an ini siya sa Ikuyi District nga ginpaidalom sa construction narumpag sang Lunes nga adlaw. Sang Biyernes ang balita sa mga otoridad nga siyam ang mga survivors. Sang weekend naman, nadugangan pa ang mga numero sa mga survivors matapos makilalaan ang anom kaiban pa nga nakaluwas sa insidente. Kay una na diri nga ginhambal sang gobernador nga way sila kahibalo sang eksakto nga numero sa mga tawo sa sulod sang building sang matabo ining insidente pero mayara sang 49 ka pamilya ang na-report nga missing nag-report nga missing ang ilang mga himata. So, dira may mga DNA examination ang ginahimo sa mga nagkalamatay nga mga bangkay agud ba identify, naghatag man ang gobyerno sang bulig sa pagpalubong ni sa mga victim, magduwas diri may araman sang financial support ang ginhatag para sa mga survivors perti man yan, no. Timakon mo mag 21-story nga building ya syempre sa pagkataas sina, no. Tinarumpag sa iya isus nano nga pagkahimtang buta balunti. Building kung in short sa ato niya nga pagtanaw ya ti may mo substandard o nga plastadang marumpag ka imo iya. O way man sa mga linog gidya ko nanong nagkalanabo ti gulpi ka lang imo marumpag kaluluoy man, no. Although marayo-rayo na sa aton pero dito iya sa Nigeria pero balon man naton ang mga latest pa nga mga update kag development sina, no. Sa sinang high-rise nga building 21-story nga larumpag iya mga kabiran dito iya sa Nigeria. Anyway, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo going back diriya sa aton sa local, no, balikan naton ang patrol, no, si Bombo Liani Zil Minardo kay man ang pinaka-latest man sa duha ka mga soldado ho nga mga nagtaliwan ti mga lamharon pa ni, no, kung tanawon mo si Corporal Vincent John Trero, taga Barangay Tuay, Himaymaylan, Negros Occidental. Cesar Ayan B. Leoterio, no? Taga siya, Hamindan, Capiz. So, yari na ni sila, ang bangkay nila sa tagsanan nila kapamilya, masubo-subo man yun their part kaysa encounter nakitaan taman nahibaluan taman ang ilang sitwasyon, no. Sa na-enkwentro nila allegedly mga katapos ang New People's Army. So ang isa to yati grabe gid ulo gid, no. And then isa man nagtaliwan man, so kasakit man, no. Tiyan mo na blakon sa bahin ka sa siniya nga serbisyo bala. Hindi ka gidya kay balo, no. Kaya syempre gagera, agaaway ka mo, no, ara sa kabukiran. So way ka kabalo, no, kontra mo pwede ma-encounter ko mo kamo lapit na sa imo, no, sa muna bala. Perti kasubo and syempre ang aton man pagpakigunon sa pamilya, syempre ginhatagan ni sila kay ti ara gid sila sa sa away sang ini sila iya mga kabiran ang nagtaliwan, no. Di mga pamilyado man, syempre pamilya ya, although sa ila nga part ni, kumbaga kunari ka ni sa serbisyo nga mga kaangay sinibla, hindi ka kaibalo mo, amo na lang ambal nila nga ngimo isaktil sa sementeryo, no, way ka kaibalo kung anong matabo, no. So, butang balon sina nagapakita, at mayara pagyapon ang insurgency problem nato, no. Like, hindi ka gidya kapakot.
Although kisa naghambal ang Philippine Army, wala na. Tapos na ni by 2022, 20 ano mo ni, tapos na ni ang insurrensya kati duway naman na sila persa, galing ko tarawon mo ti ito ka. Ara man gyapon kay. May mga nagakalalagas man gyapon sa bahin iya mga kabinansang gobyerno, no? So butang balon, hindi naton pag ano man ang ano bala, ang pag i-take for granted, iti ara pag na sila gyapon, no? Sa kabukiran, balikan naton si Bombo Lianizil Minardo. Bombo Zil, sa dugang report, please go ahead. Bomboan, so yara na subong ang bangkay sa mga army nga napatay sa engkwentro sa Moises Padilla so na ari na sa ini sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya, no? Tinatagan sa military honors sa Philippine Army 79th Infantry Masaligan Battalion, kaga 12 Infantry Battalion, Sanday Anay Corporal Vincent Santrero and Private Cesar Ayan Eleuterio sa ila pagabot sa Bacolod Silay Airport sakay ang NC-212I aircraft ng Philippine Air Force halin sa Cebu City Sabado sang hapon sa November 6, 2021. So ang bangkay ni late Corporal Trero ang gindala sa iya pamilya sa Barangay Tuoy sa siyudad sang Humamaylan, Negros Occidental, samtang ang bangkay naman ni Private Eleuterio ang gindala man sa iya puluyan sa Barangay Haina Norte, Hamindan, Capiz. So sa Corporal Trero kag Private Eleuterio ang napatay sa enkwentro sa mga katapos sa New People's Army sa Moises Padilla sa November 3. So ang apat siniya ka mga soldado Bomboano ang piloson nga nasambit sa enkwentro ara naman sa stable condition sini pag ginabulong sa isa ka pribado nga ospital sa Cebu City, Bomboano. Bombo Zil, kung tanawon mo ining si Corporal Vincent Jan Trero kag si Private Cesar Ayan Eleuterio sang Philippine Army ka mga lamharon pa ni sa ila actually. Ang isa ni in his si Corporal Vincent mga 30s, amo-amo man ni si Private Cesar Ayan Eleuterio mga lamharon pa ni sila eh. Kalabanan ni daan Bomboan nga mabatian ta kung private sa lang Bomboan mga bagong graduate 20s siguro ni kay kalamharon pag ni siya ining si Corporal Vincent at corporal na siya mga 30s. Amo gani Bomboan so kaluoy lang gino nakuha kag may nakuha man kita nga information nga inigaling isang no sa napatay diri Bomboan nagabulong ini sa mga kaupod niya nga napilasan sa hinali ini sa Gen Zero sa nga kontra o kontra New People's Army Bomboan. Ginabulong niya pa. Sino ni sa ila? Yes. Si Vincent? Si Corporal Vincent or si Private ano? Yes, Cesar? Private. Sini Bomboan sini sa aton nga nakuha nga information nagabulong sini si Private Cesar Ayan Eleuterio. Kagang isa yan sa corporal niya Bomboano, grabe niya ang igo sa ulo nga parte. Bomboan. Si corporal ya as in ano lang bala sa mga kauturan ta nagpamahaw pero ulo ya gid niya eh. Grabe no? Gani Bomboan daw hanggang kung gani to gina sniper gid lang kay ang igo sinido ka grabe gid Bomboan no. So mayo man ni Bomboan kay yara na sila sa ila tagsa ka pamilya no kagilgaan sila sa honor man ni sang ara sa parte sang Armed Forces of the Philippines sa Bomboan. Grabe. Hay kaluluoy sa ila no. Imagine bala amo ni ganing nabatsyag ta how much more bala sa ila nga pamilya man. Amo gani Bomboan so wala makabalo kung saan ko ka makapuli Bomboan o kung makapuli ka pa no, kung ikaw ara sa army o kung sa parte sa mga kasoldaduhan hindi lamang sa kasoldaduhan Bomboan kundi sa mga kapulisan man sa mga uniform personnel Bomboan grabe gid ang bukod sa ilang kabuhi sini sang serbisyo nila Bomboan para sa aton nga pungsod. Oo, gani man. Sa parte naman sa mga New People's Army Bomboan, so hindi kani sila ma-underestimate. Oo, hindi mo correct amo ng term, hindi mo sila ma-underestimate ang ila pwersa kati dibla. Sa bahin niya sa military naton ti maklaim na nga ay why na ni ang insurgency tapos na ni pero sa tuod no pero sa nila hindi mo ma-underestimate ho iti may mga amo pa ni sa Japon nga nagakalanabo mo Ganito Bomboan no kapanabo ini sila ya
So kung tanawon ta ingredient ni maabalan kung pila pa ang numero sang ilang miyembro, kung ano pa sila kadamo kanto ang gahambalan na jutay na lang ini sila o kung lapit na lang ni sila bumuan no mabungkag o kung end ang contact bumuan, pero may aragis sa gapon kabudlayan no sa pag istorya sini kay kung istoryahon mo ni sila bumuan, may mga panindugan man ang sa party sa NPA so daw ka amo na ginambal sa kung sa daw ka alang-alang o kung daw ka budlay kita bumuan no ang peace between sa kasoldaduhan at sa New People's Army bumuan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Zil. Sumabuan para sa pagpangalaga sa Bombo Report First Edition. Ini si Bombo Yanil Milado para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa Radyo Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Lianizil Minardo no sa dugang pa nga mga balita gindulong sa aton subong iyang aga no diri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Dugay-dugay, yari naman ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Why? Aha. Sige. Teresa ton sa ring pagpangalagad. Sugatay kami. Ang koneksyon naton. Bombo Radio Bacolod, welcome and good morning. Taliwat, welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas. Barikanta, no? Una to rin Sige. Sige lang, Bombo Kim. Ano ta lang sila. Kaya lang sila gyapon. Okay, sige. Quality cinema. Bombo Kim. Okay. Sige lang i-ano lang sila, i-on lang sila. Siguro ma-check sa iba niya sister station. Kung hindi sila kasulod, no? Anyway, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo sa liwat ha. Yari na aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iyang pagpatigayon sang region-wide tie-up subong iyang aga. Alas 5 sang aga diri sa aton sa ning pag-inobdanay. Diri sa Bombo Reports First Edition. Damo sa mga balantayan di karon nga mga impormasyon aton sa ning plastar no. Ang iban mayara nga kun mag sige-sige ini ang kaso nakita mo nagatahaw na gid man siling gani sa iban nga mga pumulo siling nga eleksyon man lang gali ang magkapauntat no. Pero hindi dapat siya proteksyonan naton sa ning kagalingon kabalo kita sang aton sa ning kuan bala maproteksyonan ang aton nga kagalingon pamagi sa ning COVID-19 virus. Ay karon kun hindi kita kabalo salig lang naton nga sila eleksyon man lang na eleksyon gali ang makapuntat pero kibot lang imo oy kay imo ya wala pili ni virus kibot lang mo doktor patay. Ang iban pagid sining mga damo kwarta na patay. Bangod sa sining COVID-19 virus. So hindi ta mapunggan. Anyway, sa aton sa ring mga kabombo, balikan naton ang koneksyon ta Bombo Radio Bacolod. Bacolod, welcome and good morning. Welcome gid kag maayong aga sa liwat sa imo Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental una, ginbalik na kami diri sa alert level 2 no sang weekend sa announcement gani sang Emergency Operations Center gin-clarify sang Department of Health Region 6 nga ang Bacolod City sa idalom na sang alert level 2 nagsugod sang November 5 kay man sa after ina siya sa 2-week nga growth rate of COVID cases nga yara na sa 61% no so meaning at least okay kini kay sang last time to alert level 4 kami pero tinaga-react ang Bacolod nga nagambal nga alert level 4 kay naga 2-digit naman lang kaning kaso pero at least gin panubo-unubuan na siya alert level 2 na sang Department of Health Region 6 kag subong man speaking sang EOC man ongoing ang pediatric vaccination para sa amo ni mga kabataan nagaedad bala 12 to 17 years old. Even kahapon Sunday, sang Saturday, maski weekend, yara sa mga malls, kay manti, nagsubra naman sa 1,000 ka mga kabataan ang mga nabakunahan, no? Ang mayara sang pediatric A3, ang motong ginuuna sang October 29, pero sa mga
kabataan 12 to 17 at least ongoing na ni subong. Kaya in fact, maski sa mga adult, gani ginapang sulod na gid sa mga remote places. Bombo Richard, kay isang last update, 84% na sa herd immunity kami dito ang herd immunity namon mga 424,000. So last week 84%. So ginatanaw gani mabuin-buinan pagid ni, and by December amo na ang ginapangamuyo namon diya sa may syudad sa Bacolod, at least maka herd immunity na kami malabot na ina. Tinakadepende sa gihapon inang 16% nga nabilin sa cooperation sang amon diri iya nga mga kauturan. Samtang sa dugang panamon diri nga balita at ginatagan ni sang military honor ining duha ni bala ka makatapo sang Philippine Army nga napatay sa enkwentro sa Sitio Tios, Barangay Quintin Remo, Moises Padilla sa probinsya sa Negros Occidental. Si Corporal Vincent Jan Trero sang Barangay Tuoy, Himamaylan, Negros Occidental, kag si Private Cesar Ayan Eleuterio nga taga Hamindan, Capiz. So kahapon gindulong naman ni sa ila sining tagsa iya ka mga panimalay no sa ila sining pamilya ining duha iya ka mga katapo sang Philippine Army no. So amo ning mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat gid Bombo Radio Bacolod. Check man naton karon Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Balikan ta, koneksyon ta, Bombo Radio Rojas. Dari man sa aton sa ring pagpangalagad, dogin paklaro, kita nyo, clear na clear, no? Sa aton sa ring mga kabuhara na karon. Balikan ta, koneksyon ta, Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Why, nakamute sila? Dari sa aton sa ring pagpangalagad, no? Standby, no? Dari sa aton sa ring pag-inabtanay, dari sa Bombo Reports, first edition. Ang aton sa ning koneksyon 9,383. Ara na? 8,773. Ang mga nagkalamatay naman 445 kag 165 na lang gid ang amon diri nga active cases. Sa dugay namon diri nga balita kahapon sa isa ka hotel dira sa may bahin sang poblasyon Ilaya, Dumaraw, Capiz, may ginapahayag no, inaaligara 38 anyos nga seaman ang nalumos sandik sa inisyal investigasyon sa makatapos ang Dumaraw Municipal Police Station nga ining biktima ang ginkilala kay Angelo Manua Jr. kag residente sang Barangay Bituon, Ilawod, Banwa iya sang kwartero. Kung sa diin ginapahayag nga nag-order no, nagbakal ining seaman kaupod niya ining si Santiago Fantilanan sa makahulubog nga ilimnon. Kag nagpanaog sila sa swimming pool, gintudloan ang iya bata. Kamen upod sining biktima ang iya napulo ka tuig nga bata, no, nga lalaki. So gintudloan niya sa nga langoy, pero tinakakadto sila sa madalom nga portion sang amo nga pool. Natalupang ta na lang sining siya upod, sining si Santiago Fantilanan nga nagapangayo sang tabang ang napulo ka tuig nga lalaki. Kag mo to ginrescue niya, ginsalbar niya ang bata, pero natalupang dan niya ang seaman, nagakulob na iya. Igina-imbestigahan pa sa makatapos ang kapulisan kung bala nalumos gibanin niya siya kay manti damo sa hindi magkapati nga seaman, tinalumos ay may ara man niya nga seaman nga hindi man niya kabalo maglangoy. Sa karon padayon investigasyon sa makatapos ang Dumaraw PNP sa nasambit nga insidente. Sa dugang namon pagidiri nga balita lokal diri sa amon sini nga pagpangalagad ang amon diri pila ka mga kabanwahanan kag mga barangay ang baha sa gihapon sa amon nga probinsya. Kay man sa nagigad to nga adlaw sang Nobyembre, Biyernes gito sang pagbubo sa mabaskog nga pag-ulan, ginbaha-baha man ang amon pila ka mga barangay no diri sa amon nga probinsya kag kagabi sa pagbubo naman sa nga ulan sa gihapon no. Lubog sa gihapon sa tubig baha, especially na diri sa may bahin sang Mambusaw, ang Tumalalo dira gani ginaabisuhan ng mga kauturan naton no nga magapadulong sa Kalibo to Iloilo and vice versa nga hindi sa karon nga mga tinakna pasabol no, hindi sa karon pasabol ang barangay sang Tumalalod no sa amo nga banwasang Mambusaw. Kung buot libot kamo sa may bahin sang
Sigma, no, Ibisan, do sa Pian. Lapos kamo dira sa sa kumagpakalibo kamo amuman sa pa Iloilo, pero sa karon hindi kay dira maagyan posible karon kung maghubas-hubas man ang amo nga tubig baha. Kag amo lang na no, so far among mga dalagkuan nga mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat gid Bombo Radio Rojas. Sa naton karon Bombo Radio Kalibo. Kalibo, welcome and good morning. Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Richard, ang mga nagapauna man namon diri nga mga balita diri sa mon sa Banwa sang Kalibo kag Kabugutan nga probinsya sang Aklan. May kaiba kanto kagapon no, at umandi ka baskog ang ulan di kagapon kag may ara pa nga tuman man ka baskog nga kon mala pag panalugdog, may upod pa nga pagpangilat. Di kagapon to sa ngaga mga before mga quarter to 8 bla no, sa ngaga ka diri ka kamon sa hapon sa Banwa sa Kalibo may yara nga isa ka mangisda no, ang ginbawian gid sang iyang hulang mga kabuhi ini matapos nga iguon no sang kilat ito sa may sitio Baybay, Barangay Dagaw, Banwa sang Kalibo. Dead on arrival ining gindala sa amon nga Dr. Rafael Dumbukon Memorial Hospital. Agabisto sa information ang ilang biktima ging kilala sa kay Gabriel Inan, 22 anyos, kag residente sa nasambitan nga lugar. Sa pagpangusisa natonto kagapon, nagagawa nga ngini nga biktima no, halin na sa may upod ning duha ka mga kaibahan niya no, ang si Edwin Pinos kag Christian Pinos. Kaya magadaong ng tani ni no, sakay sang ilang salakyan pandagat. Matapos ito nga nagpangisda, aksidente ito yung gintamaan no, sang ina nga kidlat at uman kabaskog kapag pangidlat amo to nga niguan no, ang ilang salakyan pandagat agad puro ang ginang 22 anyos nga biktima. Ang duha gindalaman sa hospital na matapos nga nakabatsag no, sang hindi na mahulag ang tunga sang ilang nga lawas matapos tunga iguon sang ina nga kidlat. Kaga nang ginakasubo ina sang ilang nga pamilya, nga mo nang ilang gindangatan kay wa ginag-expectar nga nagapagindag sila no, magadungkan ang gitani amo patong natabo si ila. Kag bangod sa grabe nga pag-ulan di sa amon mga way untat ki pag-ulan sa iban nga mga banwa partikular sa amon nga first district sa amon nga probinsya sa Aklan nagbulubaha-baha ang pipiladi ka mga banwa sang Libakaw, Banwa sang portion sang Banwa sang Balete kag diri sa may part man sang Banwa sang Banga no, ang kuan man gapon ginlubog man sa baha ni matapos daw sarang 4 hours nga way untat ang pagbubo sang tuman ka baskog nga pagulan ang mga pipila ka mga manubo nga mga portion sang ina nga nasamitan nga mga banwa way na mabalibari nga masulob sang ina nga tubig baha. Nakakakawato ang iban nga daw first time nang ninanabo no, siguro mo ni ang tawag naton epekto na sang ginatawag nga climate change. Kat sa dugang na diri kagapon patay man ang kanino ang isa ka rider, isa ka motorista no, ni matapos nga maaksidente to din sa may barangay New Buswang, Banwa sang Kalibo. Sa investigasyon nga ginpatigayon sa ngamon nga Kalibo PNP sakay sa motor kagalin diri sa may poblasyon Kalibo ang biktima kag diretso dito sa may barangay Dagaw. May gulpi lang to nga may nagtabok nga ido sa kalsada mo to nga nanging kamangdanan kung nga nadisgrasya ang ining biktima. Ang biktima sakay sa motor way man sang suksok nga helmet kag sa information ara pa sa impluwensya sa nga makaililong ilimnon di mo to pag tumbabo niya head injury kag indala pa sa ospital pero way naman makahingabot. Amo na nga panawagan ng amon otoridad din nga may mga laga kamo dang ido be responsible kay damo ang nadidisgrasya tungod sa mga ido nga golpe na lang nagatabo. Pag siyempre sa mga riders siling man sa amon tong otoridad dapat kid nga kung nag-drive sa ilang motorsiklo, dapat kid nga naka-helmet. Amo lang niya, anay pa nga po na naman diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo, kagagabugusan nga probinsya sang Aklan. Back to you, Boom Richard.
Salamat din Bombo Radyo Kalibo. Mga balita dari sa amon sa syudad kag probinsya sang Iloilo, ti ang Iloilo City na sa 92.11% no ka mga fully vaccinated from target population. Highest ini in outside Luzon and NCR. Kag preparar na kami diri ko maghambal sila nga nga i-boost na or may nga booster shots na ara dayon preparar ng syudad sang Iloilo din. Subot sila ngon sa mo sa ning dalagan before end sang sa ning November or December fully vaccinated ng tanan di nga gin target sa total nga population sang syudad nga 500,000 plus. Sa dugang pagid nga mga balita ning pahayag bala sang Department of the Interior and Local Government no nga ang 4-piece beneficiaries nga hindi magpabakuna kuhaan sang subsidy may ara yang hindi man gyapon makontento sa niya payag kay iban sini kay na mga vendors namon diri nga members sang 4-piece nagambal nga sila nga paano ni kay may mga balatian kami nga may ginabatyagin sis kinila nga pangbakunahan kami sa dugang pagit nga mga balita tayo sa nakadlaw ang ini nga Claire Diergos murder case natumod naman sang kapulisan nga armed and dangerous ang sospetsado apang wala pa ma-file ang kaso. Kahapon, nalubong na ining biktima, ining si Claire Diergos, dara sa Buenavista or dara sa Buenavista Guimaras, kung sa dinti ang ila sining lugar, nalubong na siya ang pamilya nagasinggitan sang hustisya sa gihapon sa kamatayon sang ila sining himata. Nagsuksok sang white shirt nga may Justice for Claire Diergos, nga printed nga print abi sa ila sa nga bayo no ang pamilya kag talangison nagahilibion nagasinggitan nga kung pwede nabat na ang ining natumod sang kapulisan nga armed and dangerous nga sospetsado. Sa dugang pagid nga mga balita mga pulis diri sa syudad ginapalerto ka Green Guard ginapanawagan man ang mga punong barangay nga monitoron ang ilang mga pumuluyo labi ng kabataan matapos nga may 5 diri na dakpano ginawala ka pa nami sang esplanade diri sang syudad pero ginpanghiguan nila ginavandal nila ginasprayhan nila sa mga spray paint nga ini amo ini nagapahigko sa syudad di pasakaan ni sang kaso mismo ang alkalde sang syudad nagambal nga pasakaan gid sang kaso ining mga sospetsado nga ini nga tinunto sa paghigko sang syudad. May beautification program nga daan diring city tapos may Green Guard pa may tagabantay pa way kagin ni lutsan in case nga madakpan ka. May duha diri ka miyembro sa New People's Army na dakpan dito sa Banwasang Kalinog Iloilo ining si Nelson kag si Lilibet Timong taga Barangay Garangan Kalinog ini sila nadakpan sa Barangay Kahigon pamagi sa operasyon sang Filipino Army kag sang Philippine National Police na-recover ang 1 homemade M16 nga pistol kag 1 rifle or 2 ka rifle grenade kag isa ka handle grenade assorted nga mga medical supplies kay napatihan miyembro ini sang Sentro de Gravidad sa ilalom sang Igabon Platon sa Banwasang Kalinog, Iloilo. So far amoning mga balita diri sa amon kun amoning sitwasyon sa Rojas kag dito sa porsyon sang Kalibong nagabaha-baha na amo man diri sa Iloilo amo gid man ang pagprotesta to sang COP26 tubla sa pilak pumuluyo nga nagadali sila bomboan nga dapat madasig nga solusyon ang kinanglanon diri kay way pa 2050 nga siling malubog sa baha ang Rojas kag ang Iloilo ginabaha na Bacolod. Richard, no? Ay, grabe. Why? Bombo Richard, magasulod ko. Okay. Wala nang koneksyon ta. Okay. Gadula ko. Sige be. Bombo Richard. Ang koneksyon naton. So amo na ang silingan ni naton kung amo ning sitwasyon nga may mga projection by 2050 malubog na tas baha diri sa syudad sa Iloilo kag sa Rojas City dito sa ilag na baha na subong mo nin siling dapat nga mangin madasig gid man ang akto sang
sang aton sa niya gobyerno, sang aton sa niya mga leaders, dito sila sapol pa to sa COP26 kita diriya ginabaha na Bacolod. Amo gani, Bombo Richard, no? Gasinapulay pa lang sila ya. Amo na ng sitwasyon sa Rojas, dira sa inyo sa Iloilo. Amo man actually diriya sa amon sa Bacolod, but today at why because why kami naka-experience sang pag-ulan. Amo ning ginatawag ang climate change. Dapat ang gobyerno tatutukan ti imaginable ang delegado nato ginpadala dito more or less pilas lakbilog mga 19. So base pa lang sa kadamuon nila, why gid sila sang kayuhan nga madala pabalik diri sa aton sa Pilipinas, Bombo Richard. Kabay pa nga times 10 ang ila madala diri. Kaya kinanlantas diri subong kuan mo dasigay mo pareho sina kon ang projection na 2050 mabaha malumos kita sa tubig di 2021 na kita subong pila na lang katuig. Madugangan to hindi pa kuya ka senior citizen na malubog na tayo sa baha di. Hindi bla Rojas. Insakto gid no Bombo Richard tani no tagaan man ni sa importansya sang mga masunod naton nga mga leader kay man nagapati kita nga dako gid no ang maayong or dako ang kontribusyon diri no sang masunod nga mga presidente or masunod nga presidente kag mga leader diri sa aton sa nga Pilipinas kung paano ini masolusyonan hindi man tuod masolusyonan sang sang gulpihanay pero ti mahagan-hagan ang ini nga climate change nga aton sa karon gina-experiensyahan. And by the way barangay Tugas to kaina ang hindi maagyan kag palusot ganina sa Kalibo and Iloilo vice versa. So muna no, nagapati kita nga dapat ini nga masolusyonan man kag syempre dapat man nga bululigan ini sang mga pumuluyo man Bombo Richard. Amo gani siling projection pa lang 2050 pero sang aton sang nagligad pa way pa 2021 nagakalaanod na di amon tawo, nagakalaanod na di amon mga parang kasapatan di na mga kagamitan, mga humay, mga produkto sa mga pumuluyo di. Ti makon mo na ti tanaw ablaw hindi na gani inyo magyan dalan da. No, hindi madabutan 2050 kag ining projection madabot ka lubog na kamudayaw sa Kalibo do masunod man Bombo Leonard Kalibo. Kung diri sa amon Bombo Richard no kay ang una to nga before matapos to lang bulan sang October diri sa Kalibo kag iban nga banwa no subong November ang una to nga mga banwa nga way experience naka-experience naman ang nagagawa di laban-laban sa mga post bla sa Facebook daw first time lang bala nga natabo ni nga for almost pila na kadekada kuno nga taas man ang lugar way gid na naabot sang baha di kagapon lang mga 4 hours gid kuno bulubanta nila nga way untat gid ang ulan amo to na grabe na gid nalubog gid sa baha ang ila to nga mga talamnan kag ang ila nga siyempre nga butang sa ila nga mga panimalay so damo to ang mga nakakonsang kon bala damage sa ila nga kagamitan kay umuna gani way gid na ma-expectar nga abuton gid sang tubig baha ang ina nila nga lugar Bombo Richard. So diri sa amon ambot kung nagahulat man din amon sa provincial government kay almost before pa mag-end ang October na experience na namon din November na subong dali na lang matunga ang bulan sa November way gid sang pinatabo bala to nga meeting para masolusyonan ni kay kun Aklan River way pa nagataas ang level sang tubig di ang baha amo lang na ang tubig ulan nga hindi makapenetrate makaguwa bala sa mga banwa Bombo Richard. Now dira sa inyo dumadala mga mo sa projection now. Now mo ni basta gani manukot na ning kalibutan sa aton way kita mahimo Now duam lang damot ta balantayan di mo kung sa binit bye-bye ka anuton ka sang balod da kun open area ka may mga buhawi ka makaigo sa imo kung sa binit sang suba ka pangpang mabman maanod man balay mo da kunarada no kung sa kuan ka man kung sa bukid ka man mga landslide puno area da kapagusmod sang duta basta gani ang aton nga palibot ang aton nga kalikasan ang manukot sa aton way gid ta memo anyway hindi ta na kamo pagbalikan da kanami sa aton subong diskusyon kung tani kay damo makarelate naton nga mga pumuluyo. Salamat gid sa aton sa nga connection Bombo Bacolod Rojas kag Kalibo. Joe Western Visayas, no? Why naman kita yung mga kabina medibilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad no? Sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad,
Bombo Ann Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon